Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radio Philippine Standard Time in punto las 7. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, DILG Bacolod nagapanawagan sa mga opisyal nga mangin consistent sa clearing operation. Mga kontraktor sang probinsya nga napaslawan sa pagtuman sang date of completion padalaan demand letter. Sa balita nasyonal, DFA nanawagan sa mga Pinoy sa Tripoli nga maghalin na sa ila ginatiniran. Vice Presidente Robredo nagpasugot nga magpresentar sa mga ebidensya sa Korte Suprema si Senator Bongbong Marcos. Sa balita international, Kamara sa Estados Unidos ginpirmahan na ang resolusyon nga nagalimita kay US President Trump sa pagyera sa Iran. Sa balita sa sports, Junmar Fajardo wala sa team pool para sa FIBA Asia Cup qualifiers. Balita entertainment, Yeng Constantino nagpiansa angot sa kaso yung ginapangatubang sa Surigao. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mga pagpatiyagod makalikaw sa malas karon nga 2020. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilogawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Enero 11, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Diri sa siyudad sang Bacolod, wala sang tsansa nga mag-ulan suno ini sa Provincial Disaster Management Program Division. Samtang dito naman sa sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental, may posibilidad nga pag-ulan ilabi na sa Banwa sang Hinubaan. Sa bahin naman sang Northern Negros Occidental, may posible lapta-lapta nga pag-ulan, partikular na sa siyudad sa Escalante kag siyudad sang San Carlos. Ang temperatura may eksperyensya naman sa 21 to 25 degrees Celsius. Ang nagapanguna natin nga mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
kapian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi ka. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa takna ng alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal, nanawagan si Department of Interior and Local Government Bacolod Director Meredith Joy Marayag nga mangin consistent ang mga opisyal sang syudad upod na ang mga barangay kapitan para kung sa nagkaparang clearing operation. Sunod kay Marayag, una hindi nga nagpadala sang sulat kay Mayor Evilio Lunardia nga nagapanumdum nga siguraduhon nga hindi magbalik ang mga ginpanghawanan nga mga illegal structures nga mo ang nagduso sa alkalde nga magpapanawag sang Memorandum Order Number 3. Ang mando sa alkalde ang para sa mapunong barangay nga imentenar ang road clearing operations. Sunod kay Marayag, pwede pa ma-improve ang kampanya sa Bacolod angod sa road clearing operations. Kasunod nga medium compliance lamang ang syudad kung nakakuha sang 87% nga rating sang 2019. Sunod pa kay Marayag, wala pa sang formal nga komunikasyon gikan sa DILG angod sa bago nga memorandum sang sininga kampanya kag wala pa sang schedule sa masunod nga validation sang DILG. So, dapat consistent lang kita, hindi lang sila nga subong adlaw, bantay kita. Kasunod adlaw, wala naman. So, kag ang ano, it boils down to discipline kita. Si DILG Bacolod Director Meredith Joy Marayag. Ginmando ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia sa mapunong barangay nga isustain ang road clearing operations sa ilang mga lugar. Base sa Memorandum Order Number 3 na petsahan Enero 8, 2020, nasaad nga padayunon sang Department of Interior and Local Government ang pagmonitor sang clearing operation kag magapatigayon sa on-site validation sa kada quarter umpisa Enero 2020. Nasaad sa mando ni Lunardia sa mga punong barangay ang DILG Memorandum Circular nga gin-issue ni Undersecretary Bernardo Flores Jr. nga nagmando man sa alkalde nga itugyan sa mga kapitan ang responsibilidad para mapabili ng hilway sa obstruction ng pampubliko nga dalan. Enero 9 sa nagpatigayon si Lunardia sa closed door meeting upod si Vice Mayor Elcid Familiaran, DILG, mga kapitan kag iban pa angot sa sini nga kampanya. Nagpangayo na sang clearance ang DPWH Bacolod District Engineering Office sa Sangguniang Panlungsod angot sa 54 milyones pesos nga pagpalapad, improvement kag upgrade sang Honorata Manalo Road o kunang Buri Road sa Barangay Mandalagan. Sunod kay DPWH District Engineer Abraham Villarreal, ang proyektong inpunduhan sang Department of Tourism kag DPWH Convergence Program para gamiton sa mga local roads samtang ang syudad ang magabayad sa 41 ka lot owners nga mapektuhan sa proyekto. Doon pa ni Villarreal, ang proyekto para lamang sa civil works rason nga ang road right of way ang dapat bayaran sang lokal nga panguluhan. Ginasuportahan naman nanay Vice Mayor Elcid Familiaran ng kag-Councilor Dindo Ramos ang proyekto apang gintugyan kay Mayor Evilio Lunardia ang desisyon sa pangabay sa DPWH. Naghingi ako ng clearance to implement Buri Road which has now an allocation for its widening and I deem it is proper to seek the clearance because walang pera yung city to pay for the road that to pay. Si DPWH District Engineer Abraham Villarreal.
Ginklaro ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga wala ini nagapamalabag sa pagpatuman sang 54 milyones pesos nga proyekto sa pagpalapad kag pag-upgrade sang Buri Road sa Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Gamboa sa itong Miyerkules, Enero 8, ginaprubahan sa konseho ang resolusyon nga ginmoksyon ni Councilor Archie Baribar nga nagapabutyag sang ila sentimiento nga wala sila nagabalabag sa proyekto. Ginpaathag ni Gamboa ang resolusyon, hindi pa approval sa SP bangod dapat mayara sa environmental compliance kag social acceptability, ilabi na sa mga tag-iya sang dalan nga mapektuhan sa pagpatuman sang proyekto. Dugang pa sang konsehal sa tion nga ma-review na ni Bacolod City Mayor Evelio Linardia ang mga proyekto ini ang magabalik sa konseho para sa approval. Ang proyekto ang pagapondohan sang gobyerno nasyonal pero kinahanglan magpain sang 55 milyones pesos ang syudad para sa road right-of-way sang 41 ka mga lot owners sa lugar. Sa iban pa naton nga mga balita lokal, ginpahayag ni Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales nga hindi tumandok sa Barangay Takuling si Kenneth Hacosalem nga nakuhaan sang 18 milyones pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu. Si Hacosalem ang natakpan sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling sang kagahon sang Enero 10. Sunod kay Gonzales, ang suspect ang nagasaylo-saylo sa pagbaligya sa illegal nga droga, kag ginaligar 2 pa lamang ka bulan sa ilang nga barangay. Samtang gindayaw naman ni Vice Mayor Alcid Familiaran ang Police Station 3 nga nanguna sa operasyon kag ginapaabot nga maramo pa sang droga nga makumpiskar sa syudad. Ginklaro ni Familiaran nga mayara sang mando si Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Binyas nga kabahin sang strategy sang kapulisan nga magpatigan sang bypass operation sa piyak nga hindi nisakop sang isa ka police station. Liwat nga nanawagan si Familiaran sa kapulisan nga tutukan ang posible entry points sang droga diri sa syudad sang Bacolod. Based mo na assessment no nang hindi na siya tumandok di sa barangay. Okay. Based sa ako na pag ang iyan na operation digi siya naga Saylo-saylo. Saylo-saylo. Si ABC President Lady Glass Gonzales. Nag-abot na sa probinsya sang Negros Occidental ang bangkay sa nagtaliwan nga sila Carlota City Mayor Luis Jackie Alandoni III kahapon Enero 10, 2020. Ini ang ginsug-alaw sang pamilya kaabyanan pila ka mga public officials kag ni Acting Governor Jeffrey Ferrer sa Bacolod Silay International Airport. Gindala ang bangkay sa alkalde sa Acropolis Garden Funeral Home sa Purok Masinadyangon, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Base sa Facebook page sang May La Carlota, Las 9 sang karon nga adlaw Enero 11, pagadalo ng bangkay sang alkalde sa gymnasium sang La Carlota. Alas 5 sang hapon patigayon ang misa nga sundan sa necrological service la 7 sang gabi antes ang public viewing. Sa Domingo Enero 12, may misa man nga patigayon alas 5 sang hapon nga pagasundan sang public viewing. Pagkalasay sang aga sa Enero 13 pagadalon ang bangkay sa syudad sang Bacolod. Si Halandoni ang taliwan sa tuwing Enero 7 sang gabi sa St. Luke's Medical Center dito sa Manila bangod sa liver cancer. Liwat nga gindesignar bilang acting governor sang Negros Occidental si Jeffrey Ferrer matapos magbiyahe sa San Francisco, California si Governor Eugenio Jose Lacson. Sandig sa ginpirmahan nga Executive Order 19-50 ni Lacson napitsan Disyembre 11, 2019, si Ferrer ang magapangalagad bilang acting governor tubtub Enero 18. Apang wala gindetalye sang gobernador kung ano iya tuyo sa pagpadulong sa Estados Unidos. Ini na ay kaduwa nga kayunan nga nanging acting governor si Ferrer. Si Senior Board Member Romel Divulgado naman amo ang temporaryong nagbulos bilang acting Vice Governor. Sa kinaandan si Ferrer ang mag-report sa gihapon sa Vice Governor's Office. Ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II nga padalaan sang demand letter ang kontraktor sa mga proyekto sang gobyerno provincial nga napaslawan sa pagpatuman sang date of completion. Suno kay Diaz, iya naging pangabayo si Provincial Engineer Ernie Mapa nga magsumiter sang listahan sa mga kontraktor nga ang gina-construct ang infrastructure projects ang wala mahuman tubtob subong. Dugang pa ni Diaz inang ila pagabasihan sa posible pagpatong sang pinalidad. Ginklaro ni Diaz nga ang ila man pagatunaan ang rason sa makontraktor kon nga atrasar ang pagkumpleto sa proyekto. Pila sa madalag ko proyekto
Pang-infrastruktura sang gobyerno probinsyal amo ang Negros First Food Palapala Terminal kag Mambucal Convention Hotel. No, with respect to the delayed nga mga project, nag-issue na ko order sa aton nga PEO, sa engineering office, to submit a list of projects with the corresponding contractors and the percentage of their slippage. Sa pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Parehong estratehiya sa Mascara Festival ang himuon sang kapulisan sa Bacolod Jet Festival nga patigayunon sa Enero 31 tubto Pebrero 2. Sunod kay Bacolod PNP Operations Chief Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Dalan Lacson kay New Government Center ang venue sa Kaywatan, kag 500 ka pulis ang ipamtang sa din 300 ka personnel ang magahalin sa PRO6. Duran pa ni Liada, handom nila ang zero major crime incident samtang ginaselebrar ang Bacolod Jet Festival. Sa piyak ngayon, si Lieutenant Colonel Luisito Asibuche ang intuginan sang rerouting para sa mga di pasahero nga salakyan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Sa ato naman nga nagaproblema sa mabukol nga natubo sa lawas, sis manakuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabay, para nga hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo, mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man DTX 500, ang mag-detoxifying compound yung managatilo sa katong dugo kag atay. Ini man ang mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga paguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede ged nga mabakal sa online kag pwede man nga i-deliver sa inyo pulayan pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. DFA nanawagan sa mga Pinoy sa Tripoli nga maghalin na sa ila tiniran. Samtang Vice Presidente Robredo nagpasugot nga magpresentar sa mga ebidensya sa Korte Suprema si Anay Senator Bongbong Marcos. Ang nagapanguna naton nga mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon
Aksyon Radio. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na Extension vitamin D3 amo ning aton nga rekomendar sa inyo. Madamo na nagapamatuod kag naga-witness gid nga ining life extension vitamin D3 epektibo gid nga makapugong, maka-prevent sa balatian nga magtapik sa aton nga lawas, especially ining ginakakugmatan nga cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ini ka super vitamin hormone gin classify nga may therapeutic effect. But silingon, bulong gini siya. Para sa nabatyan nga balatian sang aton nga lawas, amo na nga bisan ang aton mga medical doctors, rekomendado nila ining Life Extension Vitamin D3. Mabakal na itong tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sine, available sa mga butika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic, dire libre ang aton nga medical check-up, ubod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic, aralan sa GA Esteban Building, sa may Dalan Lacson, kilid na sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22, detalya na sang mga balita nasyonal. Nanawagan ang Department of Foreign Affairs sa mga Pinoy nga yara sa Tripoli, nga gilayon bayaan ang ilang ginatiniran kang mag-request sang repatriation. Suno kay Charge de Affairs Elmer Cato sa Philippine Embassy sa Libya, 5 ka Pinoy nga nurse ang napilitan nga magbiya sa ilang ginatiniran sa Tripoli matapos matupan sang bomba ang kaiping lang nila nga balay sa Tariq Shuk District. Ginpakita pa ni Cato ang litrato sang balay nga naguba matapos nga malukpan sang bomba. Sa karon may masobra 30 ka Pinoy na ang nagbiya sa ilang mga ginatiniran sa Tripoli halin sa nagligad nga semana. Doon pa ni Cato, may 400 ka Pinoy nga nurse kay iban pa nga hospital workers, university professors kag oil company employees kag ilang mga dependents ang nagatrabaho malapit sa lugar nga natabo ang engkwentro sa Libya. Handa naman yung magbulig ang Philippine Airlines, Cebu Pacific kag Air Asia para sa pagpauli sa mga OFWs nga yara sa Middle East nga maghimo mapektuhan sang tensyon sang Iran kag Estados Unidos. Suro kay Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Jim Sidjongko, nagpasugot na ang PAL kag Cebu Pacific nga libre nga ibiyake ang mga Pinoy nga mapektuhan sa UAE. So ukon sa iban pa nga bahin sang Middle East nga mayara sila sa available nga flight. Ang Air Asia naman ang nagpasugot nga maghatag sang libre nga biyake sa mga Pinoy nga magpauli sa ilatag sa kaprobinsya gamit ang domestic flights sang airline. Samtang ginpasiguro naman ni Transportation Secretary Arthur Tugade ang madasig nga pagpatuman sa repatriation plan sa bahin sang air sector. Nagahanda na ang Bureau of Immigration sa ginapabot na pagdagsa sa mga overseas Filipino workers alin sa Middle East nga mahimo malakip sa repatriation bangod sa tensyon sang Iran kay Estados Unidos. Sunod kay Immigration Commissioner Jaime Morante, ginmanduan na niya ang tanan nga BI personnel sa Ninoy Aquino International Airport kay iban pa nga international port sa pungsod nga magpreparar. Duha man ni Morante nga kung kinahanglan, handa ang BI nga mag-deploy sa dugang nga tinaw sa NAIA. Nagpagawa naman sa memorandum si BI Ports Division Chief Grifton Medina nga ginapanugyan sa tanan nga BI Airport personnel nga magpreparar sa mahimo mass repatriation sang mga Pinoy.
Ginkomprontar ni Foreign Affairs Secretary Dorel Jr. ang mga rallyista sa tubang sang talatapan sang Department of Foreign Affairs sa siyudad sang Pasay. Base sa video nga nakuha makitaan si Locsin nga nagabalos man singgit sa mga nagaprotesta kag insister nga ginhimo nga repatriation sa gobyerno sa mga Pinoy sa Middle East. Among mabutang sila sa seguridad bangod sa tensyon sang US kag Iran. Dugang paniloksin nga sa piyak nga nagtawhay sa karon apang kinahanglan ang massive repatriation bangod hindi mapaktan ang pinsar sang duha ka pungsod. Ginpasiguro man sang tiglikom nga ang gobyerno pagi sa ginbayad nga tax ang magasalo sang penalidad kag utang sa apektado nga OFWs. Ang mga rallyista ang ginabugusan sa mga pamilya sa apektado nga OFWs kag mga miyembro sang pro-OFW group nga migrante. Sa ibang paraton nga balita nasyonal, nagpasugot na si Vice Presidente Leni Robredo nga magpresentar sa mga ebidensya sa Korte Suprema ang kampo ni Anay Senator Bongbong Marcos angot sa nagapadayon nga election protest sa 2016 Vice Presidential Elections. Sa forum sa National Press Club, ginpahayag sa Anay Senador nga nakasunod na sila ni Robredo sa mando sang Korte Suprema nga mo nagaserve nga Presidential Electoral Tribunal nga nagauyat sa election protest nga magsumeter sang comment kag memorandum sa resulta sang revision kag recount sa tung Disyembre tuig 2019. Nasaad man sa prayer ni Robredo sa iya memorandum nga sugot na siya nga magsumeter sang ebidensya si Marcos angot sa aligasyon sang dinayay sa tung 2016 Vice Presidential race. Samtang ginklaro naman ni Marcos nga bisan wala pa masulbar ang petisyon niya sa PET, ginakabing niya ang pagpapili ako na paminsar na niya ang pagpapili sa 2022 national election. Wala naman ginpahayag sa Anay Senador kung anong posisyon, apang sumong pa lang, padayon ang paglibot sa nagkalain-lain nga mga probinsya. Ginbalikan ni Presidente Rodrigo Duterte ang managpahayag nga may balatian siya kag malapit na siya nga mapatay. Sa pagpamulong-pulong sang presidente sa iya pagbisita sa mga mangunguma sa North Cotabato, ginpahayag sang presidente nga wala siya nahadlok nga mapatay tungod kahibalo siya nga tanan nga tawo magaabot sa mga punto. Apang panumdom ni Duterte sa tawo nga nagpahayag nga mapatay na siya maabot ang adlaw nga ini ang mapatay man. Nagligad nga tuig ginpakamalaot sang presidente si Anay Senator Kit Tatad matapos magpahayag nga nagniwang siya pagkatapos magpaidalom sa kidney transplant. Sa katapusan nga mga sa aton balita nasyonal, sa duga naton nga balita nasyonal, ginkakibot ni Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero ang report nga ilisan siya ni Presidente Rodrigo Duterte kagintanyag ang pwesto sa Special Envoy to China nga si William De Jesus Lima. Suno kay Guerrero, siya mismo wala makahibalo kang nagahulat sang guidance salin sa Presidente kag sa Secretary of Finance. Sa piyak nga bahin, ginpahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga wala siya makabati nga nabuksan ni Duterte ang nasambit nga isyo. Base sa impormasyon ni pagwa sa isa ka masaligan nga tilimanan sa Malacanang, ginpahayag nga ginbato na ni Lima ang tanyag ni Duterte sa nasambit nga posisyon. Ginpahayag ni Senator Sani Angara nga dako nga bulig sa empleyado sa gobyerno para sa ila pangadlaw-adlaw nga galastuhon ang Salary Standardization Law 5. Sunod sa senador ang may pinakadako nga pagsaka sa sweldo amo ang mga empleyado nga yara sa salary grades 11 to 13 o kung ang professional level sa diin magabaton sa 24.1% nga pagsaka sa ila compensation subong nga tuig tubtob 30.7% sa tuig 2023. Samtang ang mga sub-professional levels o kung mga empleyado nga yara sa salary grades 1 to 10 ang may saka sa sweldo nga 17.5% tubtob 20.5% sa 2023. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:28 sa aton naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap aton nga ginarekomendar sa inyo. Habon ini nga hindi lang nimo ma-enjoy o kung hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay inihimo sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap nagapaputi sa imong nga panit, nagapakinis sa imong nga kutis. Indang mga itom-itom lang nga parte sang lawas nimo, ang itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, mahatagan ina sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. So habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudlayan ka bala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bagod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon, Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamugin. Tinluan ang yung colon pilagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product ng Life Extension Philippines. Super Fiber,
para sa mas epektibo nga resulta ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag life extension vitamin D3. Kamara sa Estados Unidos ginpirmahan na ang resolusyon nga nagalimit sang poder ni US President Trump sa pagyera kontra sa Iran. Samtang FIBA Asia Cup qualifiers nga team sang Pilipinas wala si Junmar Fajardo. Kagkaroon sa atong balita special mga pagpati agud makalikaw sa malas o kun sa malas karon nga 2020. Inataran sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan ano nga kahintangan. Vitamin C naga-edukar, nagabalanse kag nagapabagod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami maningan antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma.
Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule kag pwede na ini ma-deliver sa inyo balay paagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:34. Kag sa ato naman yung Balita International, ginaprubahan na sang US House of Representatives ang paglimita sa poder ni US President Donald Trump nga girahon ang Iran sa boto nga 224 batok 194 napasarang ang mga resolusyon kag nasumiter na sa Senado. Tuyo sa resolusyon nga dapat aprubahan pa sa Kongreso ang anuman nga mangin resulta sang tensyon sa Iran. Hindi lamang ini mangin epektibo in kaso mayara sang golpeada nga pag-atake sa US. Nagapati si House Speaker Nancy Pelosi nga ang ginhimo nga drone attack sa US agon mapatay si Iran Military General Qasem Soleimani ang hindi magadalas ang kaluwasan sa US. Sa balita sa patag sang pagnegosyo, mas ginapili sa karon sa mga biyahero ang pagkuha sang tour packages sa travel agencies ikumpara sa online booking o kung pagpabook sa online o kung sa social media. Sunod sa Philippine Travel Agency Association, nagakahulugan ini nga tayuyo ng industriya sang travel agency sa karon kag mabakal ini sa mga corporate kag group travel. Samtang maidid nga inamantayan sa tourism sector kag travel agency sa pungsod na sitwasyon angot sa tensyon sa Middle East. Ginpasiguro naman ni Travel Tourism Expo Chairman Richie Tuano nga sa karon, madamo pa ang nagapabook para sa tour sa Holy Land subong man sa United Arab Emirates. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 56 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy na balita mo na tabo kay Yeng. Daw kwanto sa label, ano to, cyber label? Oo, tungod to bala sang iyang nga vlog to bala sang nga naglagaw sila sa Surigao mo po ding Yabana. Tapos do may natabo nga aksidente. Do nagka memory loss Yabana, after naglumpat sa taas bilang do ka cliff diving guro boy. Okay. Te pagbutwa ya nandun nga Nalipat siya nga asawa si Yeng. Di man gid. Di man. Ang baya lang nga diin ta subong. Okay. Gano ta di do ka mo na balakaw. Tiya mo to gindala siya dali sa ospital. Ti may mga tubal kabalo ka na, may mga pagpabaya ko no, mo na. Sa mga doctors. Oo. So nagapusar na siya cyber label mga doctors? Dr. Dr. Erlinda Tan. Ang nag-ano sa iya, Action Boy, ang nag-akusar ni sa iya. Kay man, ang lain lang kay gin-post siyang itsura pag isang doktor, tapos ginngalanan niya pa. Dito, siya nagsikat, Action Boy, damo, hashtag nga no to doctor shaming no doctor shaming mana damo ang nag-ano sa iya nagpakabalaot siya ginhimot pero gin-delete niya man kag nga siya pa pasensya patawad pasaylo tigaling abi gani sa mga fans tapos na kaya nagpakain sang public apology subong Action Boy nagwa na ang warrant of arrest. Saya may bail nga 30,000. Subong nagpiyansa siya Action Boy. Ti mo subong ang piyakali. Hindi kita kita damandam kita sa mga post naton ha. Amo think before you click idi Action correct, Boy. Correct. Iban nga pagusto lang da. Nga pagusto lang sa pag-mulay sa pareyon nila sa Facebook. Ang damtas na kay may ginatawag kita nga cyber libel. Kapin pa kung imo gid account. Mahala na kung mga troll account ang ginagamit mo, pero kung imo gid account, o bisan troll account pa gani, pwede gina matrace. Pwede gid Action Boy. Amo na Action Boy, subong wala pa sang latest nga pahayag siyang or reaction angot sa amo diri. Amo sini nga natabo subong sa iya. Do ka lesson at the height of kwalanto at the height of sa iya lang guro nga nagproblema sa banda niya. Pero banda yung man Action Boy. Mo to wala ina guro na control balang iya nga self. Kay naman nasa gali no. Kunwari. Si Action Boy, wala mo. Sa pilang iya nga bail? 30,000. Ano ka kanta ni Yeng? Ikaw? Adamo. Ikaw isa na? Ikaw? Ikaw. Salamat. Hawak kamay. Hakaw kamay naman. Hawak kamay. Hawak kamay. Naman siya, Jeepney Love Story. Ano pag-ed? Sa damo. Ano nga Yeng Constantino? Ano nga ma-type sang music ang iya?
do ka pop na siya action Pop? boy. Pop music na siya action boy. Sige, sige. Correct. Agree ka man. Agree ko sang... Sang pop. abi ko ano sang iyang 30,000 nga label case. Hello ka lang. Sige. Balita sa sports. Nagpagwa na ang samahang basketball ng Pilipinas kag PBA sang listahan sa mga players nga nalakip sa national pool para sa first window sang 2021 FIBA Asia Cup qualifiers. Ang ining team nga ginatapuan sang 24 ka players ang ginalikapan sa mga PBA stars, mga anay o mga magasulod nga PBA rookies kag kilala nga mga collegiate players. Pila sa mga stars nga kaupod sa listahan sa Kobe Paras, Japet Aguilar, Kiefer Ravenna, Christian Stardhinger kag CJ Perez. Makatilingala lang nga wala nalakip sa mga listahan ang 5-time MVP winner kag many-time Gilas Pilipinas member nga si Junmar Fajardo. Samtang magabalik man sa pool ang Gilas veteran nga si Mark Pingres nga nagasugod na nga makarecover sa iyang injury. Nalakip man sa pool ang mga rookie nga santay Mike kag Matt Nieto, Isaac Go, Ray Suarte kag Alin Bulanadi. Ang FIBA Asia Cup qualifiers ang patiginon sa Indonesia kag Thailand sa mabut nga bulan sang Pebrero. Balita Espesyal! Alright! Energy, action boy! Yes. Happy Saturday, Happy Saturday, happy weekend, happy Red Day. Red same mo. Sa kanya orange niya. Hindi na red. Abi mo red. Kasi Abi ko sad, red. colorblind. Okay lang na siya, action boy. Hindi nag-red ang imo na? Hindi action boy. It's orange. Orange. Diba? Sige. So, karon Basta ang ano nga nabutang natin sa babaw sa mata, wala ka pakta. Ako magigyaman ka. eye shade. Eye shade man. Ang sa babaw sa mata no kanina ginabutang mo na eye shade. Hindi. Ano na siya man? Eye shadow? Secret. Eye mo. Ay mo. Ano na siya man? Pakta lang Kay the orange man eh. confirm sa itong mga ka-action ko anong gibutang sa The mata. orange man. G-orange siya, di ba? Dapat yan, na siya man, mo. Anong ginabutang sa kanya, sa kanya mata. Ay mo tani nga lipstick dapat orange Orange man. Galing kay Kalaw, ilang taon sa camera, action boy. Ang orange? Galapsion ko, action boy. Very Ay daw good. ka pa rin, orange siya. Tapos dapat ka, a touch of magenta. Magenta. Red. Hindi mo rin lang nga, Actually, ang magenta, red na siya. ganit. Tigil sa siya, ko lang wala. Touch of magenta. Ako na ginatag ko? Oo, siya ginatag mo, good. diba? Correct. Thank you, Good Action Boy, sa sponsorships ng mga lipsticks, sa mga teens, and sa mga people. Sa mga people. So, sige, Action Boy. Action Boy, ang mga pagpati, Black Action Boy, siyempre bagong tuig naman balahaw. Beliefs. Yes, mga beliefs, Action Boy, para hindi kita pagmalason, kag sudlon, sang suerte. Ang Para ating hindi mga... pagdumalason. Oo, puloy-an. Correct? So, Action Boy, una Action Boy. Diba, basta New Year Action Boy, damo, ang mga family, ang doga rearrange sa ilang mga Mga furnitures. naman na, diba? Kaya mo na kung lain naman ko mo, Well, diba? lain naman, no? Amo ka man na. So, why man? Why mo ko na muna kay una bisa nga mo nga daan nga catering nga kabugat katiga bugat. Oo. Ti kami lang sa balay, hindi migdaog kun duwa lang kami mga kakwat-akwat. Ti pabulig ka mo eh. Kapin Oo, pa kung gusto yung nga ting hawak na nga daan, no, hindi na mga kwat bugat. May salvavida. Amo na basta Nawala man na daw Okay ang lang parte kasi sa rearrangement sa mga furnitures daw. Pero ano ko nung nambal dira? Reaction Boy, ang hiligdaan, Black Action Boy, ang kama. Katrigan eh, oo. Oo. Hindi ko naman namin, Action Boy, nga ipatubang mo siya. Diretso, gid bala sa inyong Pertahan. pertahan. Ara ka balo ko na ito, ko ni Action Boy. Hindi na ko namin, Action Boy. Kaya naga na siya ko na Action Boy, nagadala sang malas. Kag ang good energy, do hindi ubla makasulod direkta, kaya nakaharang ang inyo nga. Katre. Katre, di ba? So, kung nakarikta sa... Feng Shui na galing nahambal mo. Yes, Action Boy. Ito mga mo man na. Diba? So, na siya. Pwede ko na Action Boy nga doon basta hindi lang mag-straight. Hindi na siya mag-straight gid. Pwede man Sa nga rin sa... pertahan. Pwede man nga sa facing... Gidra sabi ka tadlo, aga ka atubang. Pero sa kilid-kilid ng jutay. Hindi kanya... Pagsulod mo sa straight din balahaw. Pagsulod mo sa pertahan, rekta kas kama mo na. Diba? Baka hindi ako muna Action Boy. Dapat mo siya rearrange. Kaya para hindi ko na ma-block ang mga good energy. Correct? So, next, ari naman Action Boy. Bintana naman Action Boy. Hindi ko naman nga ang imo nga hiligdaan man, nakaatubang gid sa bintana. At hindi ka nang pabutang bintana. Kato ka budlay na. Hindi ka budlay na? Kaya may bintana, mga balay mo mga nga.
Hindi mo pabutang bintana ay. Kaya nagatubang sa bintana. Ako may bintana eh. Pero... Inakong kada gatubang? corner. What do you mean gatubang man? Inang... Ara ba lang, like, bintana mo na, ara, manday mo tiilan sa bintana. Do ka, gaamo ina. Pero kung nang uluhan mo lang, be. Amo man Japon action boy. Amo Japon? Oo, te ano man. Ano man? Inyo balay puro bintana. Ha? Inyo balay puro Hindi may bintana. bintana. Spiyang may bintana. Di ko tubangon man. Kaya... Ipa mo muna sa Kundi 4 corners na siya. Te, 2 ka corner, may bintana. Oo. Di mo siya patubangon para di siya matubang. Ipa-slide mo na sa kilid. Tingin mo na yung problema. Ako po yung bibaya. Pakakasurong bintana. Patabunan, action boy. Pakakasurong bintana. Pakakas na lang. Best Amo na solution. sa? Oo. Okay. Amo na siya, action boy. Kaya doon hindi man konami, action boy. Nga man. Teka, syempre, mag-block ang mga good energy. Punta lang mo sa kortina eh. Pare, tingin na block mo galing. Good Ayun na, energy. Ate, wala kortina ang bintana mo? Wala eh. Blinds lang para social. Kita ka na sa blinds. Kanami action boy, no? Oo, sa Mansilingan, nara na Ay, da. Mansilingan. Damo na da. Oo. Like, bala action boy sa mga hilig, mga minimalist ba lang ang mga tao. Di ba kaya ang tiyang kortina, doon nagamuhan, sila action boy mo, light color. Ang blinds siya, isa lang kabutong. Damo na da sa Mansilingan. Din man. Sa Mansilingan, wala ka nakatultol da? Tonggin ka to. Home for the blinds? Oo. Ang mga blinds gali ito ila. Home for the blinds. Ay, hala. Hala ka ba? Okay lang siya, action boy. Kaya na siyang loading. Oo. Wala ko bikatuto sa Mansilingan. Gali home for the blinds. Ay, gala? Wala, oo. Ate, sige. Okay na? So, ano okay na ka na sa joke mo? Okay lang yan. Lipay Enjoy na ka. kaya. Importante, happy ka, action boy. Bisan ikaw na lang ang happy sa iyong mga joke. Importante, Ikaw yung happy ka lang yan sa blinds. Ha? Happy ka lang yan sa Happy blinds. ko. Nga, Doon imo nga bintana, may blinds. Oo, namin. Na action boy, amo na namin. Ilan daw ginamo mo na sapos ga bukas na siya. Hindi ginamo mo na Ay, yan. mayroon ginamo mo na. At ika budla na yung action boy. Yo, grabo. Oo, mo. Ginabutong lang para ka social. Hindi, social lang mo na. Oh, ay, mo yan. Ay, hindi. Ano ka mo? Isa lang siya yakabutong. Okay. Ano ka mo? Kalain sa mama mo na yaw. Kapala na tugay-tugay masaka. Kansa ka. Ako mo na kagagmay, ha? Hindi kaya bukas na siya. Hindi siya magsaka. Gabukas mo na siya saya. para mabukas na saya. Hindi tilaw ay na action boy. Mara gidya iba niya gasaka gidya. Sige panaog naman. Okay. Harak. Yeah. Pero dapat kung mo na yung mga action boy, yung mga gamiton yung blinds, dapat aircon mo balay. Kasi syempre kung silaw tuya karon. Problema sa gina-plaster mo man, may mga blinds, may mga butang ka pa, sige mabutang ko blinds. Butang ka magid aircon. Mama aircon pa. Una bes dahil duway na lang bintana para nga isa na lang kasiglan. Saka, hindi lagi magsunod lang good energy kay may bintana. So, next action boy, ang mga salamin, mga spiyo, Spiyo. Dapat? Hindi kagri dapat kung action boy, magbutang sang spiyo sa inyo nga kwarto, nga nagaatubang naman sa inyo nga bed. Okay. Kay magatugan ako sang bad energy, ginamo, amo man ang hindi manami ko nga health action boy. Doka yuyan ako sa imo. Pinaka namin ang SPO para hindi magtubang sa bed, para hindi siya matubang sa bed. Dalo mo sa ibutang. Ay, paano ka kaspiyo? Dalo mo yung duko kay. At least mas gatubang sa imo katre. Kala, hindi mo. At least mas gatubang sa imo katre. Or pwede man ibutang mo sa dalon sa inyong sa inyong bed. Ang spiyo, tapos karang spiyo kakwaon mo lang. Poy ka, poy. So, hindi sa dapat nga naka-straight man sa imo nga bed. Hindi. Kaya magatugas sang bad energy. Tapos ginamo sa family ko na action boy. May pa siguro, why na lang katre mo. Wag. Kaya katre, pero may problema. Kaya ka problema sa imo. Salog na. Hindi mo sa tubangon. Imagine bala, may pertahan ka. Tapos may window ka, duwa ka side. Tapos may espiyo ka. Hindi mo pwede wala ka espiyo mo. Hindi ko di plaster ang katre ko man. Feeling ko imo katre goro, ang na lang goro, ang pwede mahimo sofa. Sofa bed. Sofa bed na lang. Correct man. Okay. Daw may rason daw may kuan man. Tanaw ko ni Blau. Ano naman ako, no? Ano naman, ang antidote kung gamay ang space ang room. Wala kung gamay ang kwarto mo kung niya to, be? Tingnan ko may kwarto, may muna yung problema. Daw ka problema pa, no? Tingnan na, bes, siguro hindi ka lang magkatre. Hindi ka lang magkatre. Ano action boy, mga pagpati, malaki. Depende mo na sa pagpati mo yung di ba? Pero may aragi dyan, ibandaan, kasunod din sila sa mga pagpati. Kaya there's no harm ko no in believing. So, action boy, ang mga side table, kag lampshade na bala. Okay. Dapat action boy, ba usually makita mo rin sa may saranggit bala nga mga family bala. Dapat kung action boy, hindi lang gali isa ka side lang, dapat both.
ang mga may lampshade. ara. Kung may side table, may side table. Masaya pa, kung may lampshade. Kabalan ako nasa rason na iya. Naman. Kung di mag-asawa ka mo, bigda ka mo. Kung gusto mo pa yung magbasa-basa, dapat sigaw mo lampshade mo yan gusto niya na matulog niya sa piyak, patyo niya yan. Isa mo na sa mga reasons. siya. Kaya ikaw lang man ang sakop sa iyong mga Ikaw lang yan, Isa mo na siya. Pero ba, ikaw dumara, kagida yan sa siya. Sandri sa office, may mga momo, kagida yan. May mga suga-suga, kagida yan. Super cute. Siga na, bongga. Lumpness na yun. Ano? Lumpness. Kalain. So, ang mga siya ako na action boy, dapat nakabutang ko na both side. Kaya para ako na action boy, balance, yes. Kaya magadalas ang swerte sa inyong So, kung may side table ka, may ari ka man din side table. Tiyak. May lampshade. Para na balance. Correct. So, next action boy, mga dekorasyon. Kagay sa mga pictures. Ang pictures ng gali action boy, dapat, ang aral lang gali ko ng mga pictures sa inyong room, ang picture nyo duwa nga mag-asawa. Kung may family picture ka mo kuno, dapat sa sala na iya ginabutang. Ay, okay. Ang muna din nakabutang action boy. Kag dapat kuno, sabi ko na may picture ko yung upod ko si Robin Padilla, din ko na ibutang. Sagwa siyempre. Mag-asawa ka mo ni Robin, ha? Sagwa gani, sagwa. Diba? Hindi. Kundi ang picture niyo mag-asawa sa inyo kwarto. Ang wedding photo. Ang picture sa family, sagwa sa salas. Ang picture ni Robin Padilla, dito pagin sagwa. Sana pagin sa action boy? Dito pagin sagwa sa balkonaki. Dito pagin sa sagwa ibutang. Para makita sa iban nga makapa-picture ka. Beshi ka mo ni Robin Padilla. Tsakto? Tsakto. Correct man? Alam ka. Very smart. Wala diferensya. Dito na tayo pakabit sa gate. Sa gate. Yes. Sa gate pagidya. Yes. Dami yung mga suggestions. Charot lang. Mga suggestion, action boy. Ka-very pang alam. Do ka-very pang NPC president. Diba? So, next action boy. May nakabutan pagidya action boy nga hindi kay may iban mahilig mag-display sa mga action boy, mga pictures bala sa mga like nature, di ba? Hindi nagalit namin action boy. Ibutang mo sa inyo room. Mga painting? Oo, hindi namin sa inyo room kuno dapat sa sala. Okay. Dapat ang aral ko sa inyo room ang picture niyo ng mag-asawa. Ay, okay. Kung may picture be? Ha? Kung may picture may picture ka action boy. Kung wala picture, okay lang na siya action boy. Wala siya, hindi man siya guro big deal gida. Dapat may picture. Okay? So, next action boy, ang lemon action boy, kaya may nagabutang manggali kung sang lemon sa ilang mga balay. Dapat lemon? Oo. Ang yellow na bala. Ako, kabaluko Doon ka family na siya sa kalamunding. Actually, dahil kabaluko sa lemon. Perfect. Sige lang pala. Kaya kasi wala ka kilala, black and boy. Kasi wala nakilala mo lang dalanghita. Ayun na, dalanghita. Dalanghita. Kasi kilala mo, wala sandiya lang. Kala, sandiya lang kilala. Namin lang. Ang lemon na black and boy, nang yellow, blang kabaluko. Sama na siya. Ang pula na yan, kuno dya, sandiya, ina yan. Correct. So, ang lemon collection boy, i-combine mo na siya ko dapat yung may asin, tapos may man ko sang ahos, tubig nga may asin kag. Ay, saylanat na. Nang tubig nga may asin kag may langgaw. Kama pinaksiyo ka ng kuno dayo. Charot lang. Hindi. Ano na siya? Kung dapat ingi mo kuno kwarto, butangan mo sang lemon nga may asin, tapos may mga may bawang, boy, or ahos, tubig nga may asin kag suka nga ginamix. Kaya di ko nung nagabulig na siya kuno nga butong sang swerte. Kaya nagapagwa sang malas. Sa imo ko galingon. Ano ba lang kung nga muna yung combination para na strangkaso? Nga muna. Oo. Para malikaw ka sa tangkaso. True. Para malikaw ka sa tangkaso, action boy. Okay. So, isa mo na sa mga reasons. So, buta mo na lemon nga yellow, ha? Ang inyo nga kada mo dan family sa nga mo na lemon, kalamunding, lime, tapos meron pagid mandarin, orange na pagid na gani. Iba. Ay, wala na yan nadala. Wala na iba. Wala na yan nadala. Aslo man na. Batuan. Hindi na yan. Pinaksiw na yung action boy. Hindi pwede nga sinigang? Ha? Hindi pwede nga sinigang? Pwede man. Diba? So, mo na siya action boy ang pila ka mga
tips. Oo, tips. Para para hindi kita malason sa mga 2020. Sige. Very good, Very good. Perfect. Migo ta Torkodyong ko, good morning. Morning Turks. Kumusta ang 5'6" na da? Still working. Duway na siya pa 5'6" siya. 5'7" na siya. Ay, nalalapot kay Turks. Arthritis on the spot. Madam M. Samoso, mga aga Antonio Torres III, ang ako ning barkada. Si Tunet. Kag Rose Renner, mga agaman, kay migo naton Andy Delgado dira sa Japan. Good morning. Morning. Si Kiting Osison sa US. Si Lilian Bermudez sa Australia. Good morning. Sir Mark Tanalgo sang Sipalay City Parole Information Office. Ikaw na si Ivan Bill, Hindi ko makita, di action boy Dimple sa Bakilar Mosquera, good morning man. Sakay damo pa di gali. Gali ka damo gali. Sige, basaha. Si Andy Saludares. Sa mga kids siya kuno, mayang aga, sakay Biging, Baby Sian. Ray Ritalia. Kay Bengbeng Kalangka Emesino dira sa may, kilala mo na Sino? Si Bengbeng Kalansa Emesino sa Barangay Corabalan. Nalak na. Gani man. Lisa Danong sa Purok Pine Tree, Tabunan sa Danong Family dira. Good morning. Nonoy Tahones. Good morning man. Mike John Seva. Tamyayala sa Magalyon sa Barangay Ginpanaan. Sanday Shaira May Perez. Kag Uniferer Ong Bella. Bilaong actually Bilaong? Ong Bella, paya mo. Bilaong ni siya mga tayo dito. Tana ba siya mata na action boy? Kaya, nabasa ko na, okay na? Teresa Linahakayaw, good morning man. Okay ka na yan? Wala na action boy. Happy weekend na lang sa tanan. Ano sa bang January 11? Yes, 2020. Happy birthday sa nag-celebrate sila kadlawan karon kadlaw. Yes. Sa nag-celebrate sa anniversaries, happy anniversary. Yes, correct. Happy weekend everyone. Stand by na sa Aksyon Hotline, Direksyon Artay Hopon. Ang inyo naman ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.